Sa balita internasyonal, nagdangan sa masobra 50 ang nasamaran matapos ang magnitude 6.8 galinog sa Southern Kumamoto Prefecture sa Japan. Unang nga gin-report nga preliminary reading 7.1 magnitude ang linog, apang gin-revise ang US Geological Survey sa magnitude 6.8. Nag-igo ini sa Kumamoto Prefecture sa Kyushu Island, 27 minutos makiligad sa alas 4 sa hapon local time o kung pasado 27 minutos makiligad sa alas 5 naman oras sa Pilipinas. Sunog kay Bombo Josel Palma, madamo ang nagkalasamaran kag may na-report pang missing bangod nga nag-collapse ang porson sa isa ka shopping center. May tsunami advisory man nga ginpagwa pang ginabawi o kung ginlift, duwa man katawo ang gin-report nga napatay. Sa pabrika sa Nippon Paper Industry sa Yatsushiro kung saan nag-collapse ang chimney kag naguba man ang isa ka bahin sa building bangod sang linog, 11 katawo ang naipit sa idalom sa mga nagkalaguba nga struktura sunod sa Kumamoto Emergency Team. Duwa sa ilang nasapuan nga wala na sang vital signs, samtang wala pa may baluan ang kahimtangan sang sampa kaiban. Samtang ginpahayag sang Fire and Disaster Management Agency nga kapin sa 260,000 ka residente ang ginabisuhan nga mag-evacuate kadaman sa Kumamoto Prefecture kagang iban sa malapit nga Nagasaki Prefecture. Ginahibalo pa kung may mga Pilipino nga nasamaran sa mga mabaskog nga linog. Wala pa sang pahayag ang aton nga embahada kung mayara ang mga Pilipino nga affected, but most likely because nga ang ina nga area madamo matas ang mga kababayan dira, pero hopefully nga wala lang may nahalitan sa aton nga mga kababayan man, but probably within this day basi makabaton man kita sang mga reports gahalin sa aton nga embahada, but of this broadcast ilagin hatag ang advisory nga sundon gid ang Japan ang panugyan sang aton nga Japanese authorities para nga likawan man naton ang mga aksidente. Si Bombo Josel Palma, direkta sa Japan.